Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! The best! Kamusta naman mga pinalanggan itong mga tagpalamati? Ari naman na inyo kubos nga lagad si Tito Wilma. Yes, updanay kita tubtub-tak na alas 3 sa paglingaw sa inyo sa Huwebes nga edisyon sang This Is My Life. Di, kamusta lang dira ang inyo mga pagsinalayo? Kay tiaga pa kaina, baw kay nami sang adlaw na nakita naton kag nabatyagan ang kainit ni Haring Adlaw, pero daw hingalit man lang kay subong nagaguom-guom naman nga itong kalangitan. Ado nagapaandam naman siya nga dulot siya sa mga pag-ulan-ulan sa sining kahaponanon. But anyway, kita ari updanay iatub-tubtak na alas 3 sa inyo dira mga transistor radio. No? Salamat updanay na kita dira sa inyo mga radyo, sa mga nagapamangkot. Ara na, may hindi kinamalikawan kung kaisa nga may mga problema nga magatuhaw, pero sa gihapon gina paninguhaan na para mga kaupdanay kita sa inyo mga radyo 684 kilohertz. Kag sa ito man mga palangga nga mga tagpalamati dira sa FB Live via anong inita Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Basta ara lang tayo of the night, adlaw-adlaw, Lunes, tub-tub Sabado, no? Tub-tub-tak na alas 3 iyas ng hapon. Pila man ka mga bagay nga aton mapaambit sa inyo sa pag-divert, hingalit sang aton siniya mga ginapangatubang sa karon. Kinahanglan man gid Tito Wilma, nakadepende sa aton kung paano naton ina-i-handle tanan na kinahanglan kay why man ta choice kundi ato bangon ang tanan nga nag-abot sa aton kabuhi. Kinahanglan hindi kita mag-focus sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Kinahanglan kung mga mabulubugad nga problema, divert ka dali ang imo sinipaminsaron kag balatsagon, paamo ka na iabala, pero kinahanglan gineton. Sige pero sa pagpanyagan ninyo dira, sa pagpanyagan ninyo ano inyo ginsaluhan sa lamesa?
Kay ti mga kabataan naton sa gihapon, ang mga nabilin dira sa puluyan ko nagatrabaho ang iloy kag amay, ara dira kita sa laligan sa aton puluyan nga upod ginaton man adlaw-adlaw hi and hello sa inyo sa mga tita or titos nga in charge sa atong sa mga chikiting or if not ang lola kag lolo. Pero for sure, yung mga lola kag lolo, nagapahunay-hunay na niya ka nagapatong-patong na ng mga batiis nila. Iyan mo, no? Yes, kay kinahanglan, pahuway si makadali, patunaw-tunaw sang inyo sinipaniaga, pero anong inyo sudan? Masustansya bala. Sige lang tawe, okay lang na siya. Na? Anyway, sa karon nga hapon, ang mahambalanggid ni Tita Wilma, ano ang aton mahagtag sa inyo? Siyempre, hindi madula ang dalagan sang aton panahon tungod sa hindi lang mapaktan, matulo ang ulan. Mayambi ang langit, matulo ang mga luha alin sa langit, ulan kita dere. Na? So, bantayan man naton ang mahagtag ni Tita Wilma nga updates from pag-asa, dugay-dugay. Kag pilaman ka update na tungod sining pandemic nga padayon naton nga ginaaway sa karon. Pila na 33 na ka mga pungsod, no? 33 na ka mga pungsod sa karon ang may bag-o ang gina-isyuhan iya sang travel ban. Di kay kabalo kita until ano na lang gani until January 14 na ining travel ban nga gin-issue pero gina-push ina, ginaduso ina nga kung mahimo palawigon pa sang aton gobyerno sa aton presidente ang travel ban para man sa safety sang mga Filipinos kay ti kung tan-aw naton nag-breaking news kahapon sang hapon nga ara na may nakasulod ngayo kay UK variant diri sa atong sa Pilipinas. Siling naton may ang paghalong sa gihapon ara sa aton, di ba la? Yes, Tita Wilma. Okay na. So, bantayan man ninyo ang pagbabasahon ni Tita We karon nga mensahe halin sa itong text hotline sa nagpadala iya sang iya sini problema. When we say problema, preparar ka muna sang inyo nga mga reactions kag inyo man mga suggestions, no? Para sa atong letter sender sa karon iya nga hapon via messenger personal account ni Tita Wilma sa Facebook na. Ang bana nga nagaproblema kay ti luyag magbalik, makigbalik ang iya ni asawa. Kung ano ang rason nga nagbulagay sila, kag kung ano naman ang rason nga gusto sang asawa makigbalik sa bana, hibaluon naton ina karon. Kag syempre inyo man mga suwestyon nga makapaayo para sa isa ka pamilya. Okay? Kag ang ato naman FYI for your information segment sa karon, may ara kita ba na may ara kung nabasahan nga article nga posible ang ato normal nga pagpangabuhi sa o pamabalik man na year 2023. I think hindi gidya normal as in na sa aton nga naandan kundi may mga pagbag-o na. So bantayan man naton ina. Kag magluwas pa gid sina Tito We ang atong tag sa ka-zodiac sign para man sa inyo horoscope. Bantayan ninyo kung ano man ang inyong kapalaran karon nga adlaw kapalaran gid tawo. Hindi ha, ang ato niya lingaw-lingaw lang ni para sa inyo ang paghatag naton horoscope adlaw-adlaw, no? Bali pa siling naton panakot kumbaga sa mga linuto para nga malingaw man kita. No? Sa pihak sang aton kasakuon, sa pihak sang aton mga obligasyon kag responsibilidad. Di ba, Tita Wilma? Yes. Ano pabing aton himuon man? Ano pabing himuon ta diri sa kalibuts man? Gusto ko lang magkadlaw. Kinahanglan, masalaan nyo da si Tawe. Hindi, kinahanglan bisan medyo masubo-subong kalangitan naton kag ang aton palibot. Kinahanglan maghihom kita, di ba? Yuhom, kung may posibilidad nga makakadlaw para good vibes lang positive ang aton balatsagon kag pamensaron para bisan paano mangin mamag-an ang tanan, ha? Alauna imedia Action Radio Philippine Standard Time. Tang aton man updates gali karon tawa sa COVID-19
Although nga nabatian sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati kay ina sa programa ni Action Rex kanto nga Action BBB na tibantayan taman i-refresh lang na initawe gamay kay ti kay na ginhatag na ni Action Eden sa Action BBB sa mga wala makabati i-refresh gid ina ni titawe sa inyo iya karon no hala wala na siya but anyway okay lang na siya na. Unahon anay naton ang aton sini dalagan sang panahon sa karon iya nga adlaw titawe. Hindi bala sa report naton kahapon may low pressure area, ha? Pasalamat kita. Wow, netunaw ining gina-monitor sang Pag-asa nga low pressure area dito sa bahin sang Mindanao. Kaga sunuman sa adon sini weather specialist nga si Benison Estareha, natunaw ang low pressure area kaina mga alas 8 sang aga. Di padayon naman nga mabatyagan ang duha ka weather system sa karon iya sa pungsod kag makaapekto man sigapon suno sa iya ang northern monsoon. No northern na northeast monsoon titawe. Sa aton pungsod northeast monsoon di ba syempre ano gini amo ining aton nga amihan paamo kay na ang aton sa ni amihan amo nang nagaapekto sa karon pero sige-sige lang anay no hindi lang da mga kabataan naton saway-sawayon ang ila sinipag sulay-sulay bala sa talithi kay kahapon na mensionar naman naton nga ang mga posible iyabatsyagon sang aton sini mga palangga sa panahon sang tig-ululan. Nakaapekto man ang northeast monsoon dito sa bahin sang Luzon, tail end of frontal system naman sa Bicol region kag pila ka bahin sang Visayas kag nubo na yang nubo na or gamay na gid lang ang tsansa nga may magasulod pa nga bagyo sa pungsod Pilipinas tubtob weekend no tubtob sa Sabado Domingo nasuno man sa aton sa ni Weather Bureau ang Pag-asa na okay yes Tito Wilma kag magluwas man sina ang atong sa ni temperatura na about Mayo no matulutugnaw pero namian gid ni napagsilak ni haring adlaw nagwa gid ka magpainit kay kanami gid batyagon nga may maini ang nagatupa bala sa panita ang silak ni haring adlaw di ba yes okay lang na siya tito na kag ang aton sa ni temperatura from 22 to 29 degrees Celsius para man karon nga adlaw kag si haring adlaw kaina nagbutlak alas 5:25 kag magatunod man alas 5:44 karon sa hapon. Okay, ina man ang aton sa ni update sa dalagan sang aton sa ni panahon. Kag sa iluhan na naton ang pila man naton ka mga updates, karon na dugay-dugay ang updates naton from Department of Health, halin sa City Health, halin sa Provincial Health Office, sa Western Visayas sa Department of Health Region 6, sa Department of Health National, kag sa World Health Organization. Okay. Pero, ang namuno, tatubalik kahapon, ini mga bag-o nga mga variant, no? Sang COVID-19. Ariho, ginpabutyag sang aton sini ahensya sa ikayong lawas or Department of Health, nga wala magbag-o ang mode of transmission kasunod sang pagka-detect sang bag-o nga COVID-19 variant sa pungsod. Kay ti inakasunod man sang pagka-detect sang masiling makabig bala transmissible UL variant diri sa aton pungsod. Kag bangod man dira ang hambal sang Department of Health nga nagapabilin nga epektibo ang minimum public health standards bilang pangontra sa nagalapta ining makalalaton nga masakit. So liwat nila nga ginapahanumdum sa aton tanan. Sundon ginaton ang public health standards. Sundon tama na. Kag nagapangabay man ang mga local government units o kun ang mga LGU nga kinahanglan mangin
mabinantayon kita, kag mangin alerto kita, kag siguraduhon gid naton nga istrikto nga masunod ang quarantine kag isolation protocols. Kay amo tong hambal ni Tita We, kay inauna nga na-detect na ang bago nga variant sang COVID-19 sa isa iya ka Filipino or isa ka Pinoy nga nagpauli diri sa Pilipinas halin sa United Arab Emirates, no? Halin sa UAE sang January 7. Te madumduman una ini nga madumduman una nga na-detect ang bago nga variant sining makalalaton nga sakit sa ano gani UK or United Kingdom. So, saka nga kahapon, ginistudyanta mga laas ang nagligid nga adlaw mga nagkalain-lain nga mga variants to. Pila to ka mga pungsod ang ginisyuan sa travel ban, nagdugang subong 33 na, di ba? 22 nangin 23 naging 28 nangin 33 na subong. Ti bot silingon ara sa aton ang paghalong sa gihapon, ha? Himuon naton ina mga anak. Okay. Isa pagkid na nga ginpabutyag sang Department of Health. I don't know kung ano mangin reaction ninyo sini mga palangga naton nga mga tagpalamanti. Kay nga ginahulat pa sang Department of Health ang resulta suno sa ila sang mga trials o kung mga test antes desisyonan ang pagbakuna sa mga minor de edad sang COVID-19 vaccine. Amo nang ginpabutyag sang aton Health Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere. Tinghambal ni Vergere nga kumpormi man ang ahensya sa punto sang World Health Organization kung WHO nga ang vaccination sa mga bata against COVID-19 ang nagakinahanglan sang madalom gidya nga pagtuon. Tuod gid man kay mga bata niya mo na kaya sa press briefing nga ginapabutyag ni Vergere sa linya kabalo ka mo na sa mga bakuna sa karon all over the world, wala pa iyasang nakatry dito sa mga kabataan below 16 years old. Wala pa. Yeah. Amo na nga suno sa iya dapat i-try anay ang pagbakuna sa mga kabataan sa iban nga pungsod. Na dapat himuon anay ang pagbakuna, mag-test bala sila sa mga kabataan didto niya sa iban nga pungsod antes himuon nila ina diri sa atong sa pungsod Pilipinas. Muna sila niya hulat anay tas ang nagakaigo nga ebidensya sa diin matilawan nila ang mga bakuna sa mga kabataan didto antes naton inaiya himuon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So, kung kamo bibikini kanan, irisgo ta ba lang aton mga kabataan nga wala pa sang kasiguruhan? Ang punto naman dira araho. Ang punto dira sang WHO representative diri sa aton pungsod nga si Dr. Rabendra Abiyasengi nga ang kadamuon sa mga kabataan nga natapikan sang COVID-19 tama iya kagamay jutay lang siling niya they were not prioritized niya may further research pa sa palaabuton nga patigayunon para iya maklaro kung bala ang kabataan kinahanglan gid nga bakunahan o kung hindi. Pero sa siningation siling niya wala pa ina maklaro na. So, sa masobra, 1.2 milyon nga populasyon sa ngayon pungsod Pilipinas, target iya sa ngayon gobyerno nga mabakunahan ang 50 tubtob 70 milyones ka mga Pinoy para karon nga tuig. Di karon ginasiguro naman sang gobyerno na ang pag-angkon sang 30 milyones ka mga dose sang bakuna nga halin sa Serum Institute sang India. 25 milyones from China nga Sinovac kag 2.6 milyones naman halin sa AstraZeneca. Te amo na kadamo sang mga nagaguluwa nga mga opinyon, di bala? Kadamo sa mga nagagwa nga opinyon na hanungod sining bakuna nga ini. Kadamo sa mga reactions, lain-lain nga mga reactions para sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. May ara nga okay man, may ara nga hindi man.
hindi sila magpabakuna. May ara nga gusto, may ara nga ay dawala labot iya sa nagakatabo sa kalibutan. Di ba? Kadamo man mga reaction sa mga nagkalain-lain nga mga bakuna nga gamiton. May ara nga man nagkupormi sa isa ka klase, may ara man nga nagkontra tungod sang ginatawag iya nga ang iya sinika epektibo bala na pero gani bisan nga ton presidente si Presidente Duterte sa nagapabutyag iya nga siling niya nagasalig man siya nga hindi tama gid ka peligroso ining bag-o nga masiling naton ining bag-o nga COVID-19 variant amo na balang ginhambal ni Presidente Duterte nan di ba tawe no, siling ni Presidente Duterte. Niya may bago nga monster na naman. Monster tawag niya sa COVID-19. Matapos, inaya reaction niya, matapos balang naglupo kahapon ng balita nga may bago nga variant na dito sa Pilipinas na hambal sa Presidente nga nagasalig siya nga hindi initama gidya kapiligroso ining bago nga variant. Nga una nga na-detect sa UK. Siling niya, I pray to God. Really? Nga kung tani hindi ini iya more dangerous, more toxic sang sa original nga COVID-19. Hambalya, importante mahibalaan kung sanday sino ang mga nasugilanon na sang pasyente pag-abot siya diri sa pungsod Pilipinas halin sa UAE or United Arab Emirates. Hambal pa ni Duterte, importante yes, may importante gidya nga mahibaluan ina kung sino na pero hambal gani ni Health Secretary Francisco Duque III nagabot sa Pilipinas ang pasyente nga may UK variant. Amo to na-mention ko Enero 7. Halin siya sa Dubai upod ang iya girlfriend. Nga nag-negative naman sa bago nga coronavirus. Tigim pa idalo man sa stricto nga quarantine kag monitoring ang partner mismo sang pasyente. Alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, sa ito nanay dira mga kauturan again sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Dano tawe, ara lang sa likod sang Bacolod Bay. Okay, hi and hello lang dira sa mga palangga naton nga mga tagpalamating nga nagapod sa aton sa FB Live. Mayong hapon lang dira na. Okay, mayong hapon lang da kay Sir Arwin Gonzalez. Kamusta lang? Good afternoon. Nya ta Wilma, pamati lang ko samtang nagapangapi diri sa may maaw. Ba timayo lang da nga pagpangapi-ngapi Sir Arwin. Na salamat gid. Kay Gina Herona Fernandez, good afternoon. Hi, Tita We. Nag-watch lang ko sa FB Live mo. Thank you, good Miss Gina, and good afternoon sa imo. Kag Sir Noel Amar, hello, Tita We, and good afternoon sa imo, and more power to your program. Thank you so much, sir. Sharing and likes done daw. Salamat, gid. Naari lang ta diri. Hatamyaw ko lang kumpari ko nga si
Boy Yulingo. Thanks, Gid. Salamat, Gid, sir. Dira man sa may action tita we good PM ahay gawpod man kami diri patuyo kapatuyo gidya gapatuyo gidya sa kay haring araw samtang gahulat sa pagdistribute sang Barangay Estefania diri sa amon sa Celine Homes tita we kay hasta pa sa Saturday wala kami diri tubig ya ahay nga aman why kami diri ya tubig iya ka SRDC pero nagapamati kami gihapon sa imo programa. This is my life para madulat to you namon tita we. God bless you always. Be more patient lang ma'am words Alex Fuentes, good afternoon. Tawe, I'm listening, I'm watching. Thank you, Ged. The Wilma, musta po kayo? God bless to all Action Radio. Okay, from Bago City, Janine Arabelo. Salamat, Ged. Araman si Christopher Mendez Aquino, mayong hapon tawe, ari gahingagaw pang bunlaw, kalinabhan ko, while gapamati sa imo, ay kanami kasagad siya mang labaan, Ay, dito we always get ga monitor FB Live watching Ramon and Lucy Kyle, Bim Bim, Vice, Archivar. Thanks tawe, more power, God bless. Halin ina kainday, Lee Gay Villares, Archivar. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the listeners, especially to Malacca family and my office mates. Hi and hello dire sa inyo. Keep safe, everyone. God bless and more power to ARB, number 1 AM station. Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, thank you so much. Tita Wilma, good afternoon. Monitor lang ko sa akon lola nga gapamati sa inyo permi sa may barangay Banago. Kan Heneva Felusenyo, kay lola mo dira good afternoon lang Patrick Makalipsay, La Carlota, gapamati dira sa may relocation, always gidiri. Salamat man Tita Wilma, ari gahingagaw, yes, Christopher Mendez Aquino. Inday Jean also, sir. Godspeed. Thanks. Love you, Tita We. Good afternoon, Tita We. Inday Jean also, sir. Thanks, Gid. Yes, Inday Mabel Latagani. Watching here in Chinatown, Binondo, Metro Manila. Wow, thank you, Gid. Halong lang dira. Diri sa amon, Tita We, lockdown until February 10. Diri sa Niagara Falls, Canada. Wow. Extra careful man and stay safe, Sir Noel, bugos nga pamilya. Okay. Tamyaw ko lang family Demol, sang Kanduni, Kaglapian. Family sang Mindanao, Lubrido sang La Carlota. Salamat halin kay Blessel May Lapian. Salamat gid Hazel. Tita Wilma mayong udto watching lang while gapanyaga. This is my life, the best. Kirk Salsuelo, thank you, Gida. Sir Alex Montes, sa mayong hapon, kay Sir Miguel Nambong, mayong hapon, Tita Wilma, mayong hapon man sa imo. Okay? Mayong hapon man, alaunang 49 na, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, ang ato na mga produkto sang Dr. Alfred's ay hindi ginaton pagkalipatan nga ang mga produkto sang Dr. Alfred's iya may Philippine BFAD gidina kag US FDA seal of approval, meaning safe na ton nga gamiton, wala iya sang halit sa ito ni kaayong lawas. Kaya ang mga produkto sang Dr. Alfred's ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga nagaproblema sa ilang migraine baw nga mga anak mo, kung ambot silingon kung atakihon kamo sa inyo migraine, abnormal ang pag-function sang serotonin sa aton mga blood vessels. Ilabi na sa mga blood vessels naton pakadto sa aton ulo. Kalain kung atakihon ikaw sang migraine, di bala? Domasinta kang imuulo katunga lang ina nga bahin pagkatapos gatululagay ng imuluwa gagwa. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves Radio Philippine Standard Time. Okay, relax na kamodera, na? Relax lang kamodera kay dugay-dugay mabasa kita sang mensahe halin sa itong text hotline na mensahe sa itong text. Mensahe halin sa itong messenger via personal Facebook account ni Tita Wilma ang pagpadala sang ila sini problema or sa ila man istorya sang kabuhi. Halin na kay 6609 mayong hapon tawe. Why action Bacolod kahapon sa kahanginan ano abik? Ginpahulam ko sa kinagot kong touchscreen ko nga cellphone. Kay nakaagi ba sa iya cellphone ano pa why ko FB kahapon sila ni thanks it. Ma'am Lani buwan dire sa Paskapis, good afternoon, happy to hear that. Pero okay lang siya ma'am. Pasalamat kita nga ara na no na settle na ang problema. Hello tita, good afternoon. Please greet sa family Dinoy kag sa baby ko, baby James. Salamat tita. From 90 to 79. May ara ka bala kay tita we mo, no? Okay. Hi tita, good afternoon. Good PM Inday Dorels. Tita, si tita we nilihog tamyaw kay Kaloy. Driver ni Mrs. Okop na? Okay. Salamat gid ma'am. Okay. Gina sa Tita Wilma. Okay, standby na para sa itong sinibasahon nga sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay. Kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapasilawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilang. Okay, ang pagkabasahon ni Tita Wilma subong nga hapon ari sa aton messenger, no? Sulat ini sang isa ka bana na
Kung ano man ang inyo karon mga reaction, pwede nyo mapaagi sa itong text hotline, no? Text nyo lang 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani sa ito naman chat room sa may FB Live, no? Mayong hapon lang na kay Rona Rida Trava. Bawara sila ni Bibi Yuki, nagaupod. Salamat, Gid. Kaya naman si Miss Heaven, thank you, Gid, na? Ma'am Maria Ana, salamat. Okay, basahon na ito ang sulat sang nagapatawag kay Carl. Nan. Ang mensahe ni Carl kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life kag sa tanan nga mga taga-aksyon radio. Ginatamyaw ko man ang mga nagaupod sa FB Live sang This Is My Life. Ako gali si Carl, hindi ko tuod nga ngalan. Palihog lang hindi man pag ilawag on air ang akon FB account. Okay, no probs, ha? Tita Wilma, natungod ini sa akon asawa. May kabataan kami. Subong ang problema, tungod nagbulagay kami. Hindi ko makahibalo kung bala, batunon ko pa siya. Madugay na kami nga nagbulagay, o galing wala legal nga proseso. Tawga lang ang akong asawa kay Faye. Tita Wilma, nagsubtanay lang kami nga duha, nga mangin wala problema ang tanan. Basta suportahan lang niya ang amon tatlo kakabataan. Nakahibalo ka, Tita Wilma, nag-abroad si Faye for almost 8 years sa Japan. Kag didto, nagpamana siya sang isa ka Japanese. Wala na ako nagapaabot pa nga magabalik kay kami, tungod lain na ang iya kalibutan didto. Pero sige-sige hapon ang iya pagpadala sa amon. Ang rason niya sa hapon, sa iya parent siya nagapadala sang kwarta. Pero abi mo, tita, sining November lang, 2020, naghambal siya sa akon. Nga kun mag-ayo na ang kondisyon sang tanan, basi mapauli siya diri sa Pilipinas. Siling ni Faye napatay na kuno ang hapon. Kagusto niya, tita, nga makigbalik sa akon. Ang problema, hindi na siya kilala sang akon mga anak. Tungod, gintago ko ang tanan sa ila. Kami lang sang asawa ko ang nakahibalo sang amon sitwasyon. Gagmay pa sila sang maglakat siya kag subong dalag ko na. The 8 years, no? Wala kami sang pamilya diri sa amon lugar sa Silay City. Pangayaw kami diri. Kag wala man ako nagapasilabot sa mga katupad namon balay. Nagapangabuhi man ako upod sa akon kabataan. Subong, Tita Wilma, hindi ako makabalo sang akon himuon, kay may nagustuhan na ako nga babayi para sa akon mga kabataan. Bagay nga wala na hibaluan ni Faye. Inasubong ang akon problema. Kabay nga mabuligan mo ako, antes pa magpauli ang asawa ko diri sa Pilipinas.
Nagaduha-duha man ako, Tita Wilma, kung ang kaugalingon ko lang ang akon pasubtan. Ano ang matabo sa akon pangabuhi? Bala, piliun ko ang babae nga among naluyagan ko subong o kung mapasugot ako nga magbalikay kami sang asawa ko. Nagapamati lang ako, Tita Wilma, madamo gid nga salamat. Carl. Puerte. No? Mayong hapon, no, ang reaction nito, puerte. Mayong hapon sa imo, Carl, na sa nagpatawag kay Carl, salamat kag pasalamat si Tita We sinigin share mga istorya diri sa aton sa This Is My Life. Aha, magsiling ka bala, no? Dumadumduman ta ini nga mga istorya. Sa mag-uso-uso ba lang kadto sa Japan, adugay na totoo, mga 70s or 80s, no? Nga mag-obra dito trabaho, tiing iya lately na lang, nikiti mga 8 years pa lang, no? Ang asawa niya dito sa Japan. So, butsing yun, mga huben pa sila, no? Yes, kaya wala man din ni Tuto Carl, ginmensyon na rin iya siniidad. Okay lang, Tuto Carl. Kagtuan, anay naton ang last part sa imo sinisulat nga nagapamangkot ka. Kay ti may naluyagan ikaw nga babae, nga plano mo man kung tani, nga mo ang updon mo sa pagpangabuhi para may iloy, may magatindog nga iloy para sa 3 mo kakabataan. O kun ang asawa mo nga gusto makig-uli sa imo. Nagagamu subong ang pensar mo, sino bala sa ila ang imo piliun na. Ang mahambal ni Tita Wilma sa imo, Carl, kung kaisa, kung magdesisyon kita sa importante nga bagay sa aton kabuhi, may mga dapat kita isakripisyo, na? Nga kung kaisa, bisan kaugalingon naton nga kalipayan, i-give up naton para sa isa ka bagay. Labi na sa sitwasyon mo. Give up mo ang imo kaugalingon nga kalipayan kay ti may naluyagan ka sunod sa imo nga babayi. Pero ano na lang ang maabtan sang tanan? Then piliun mo ang kaugalingon mo nga kalipayan o kon ang imo kabataan. Kaya hindi tayo mapakta na dalagan sang panahon. Kung piliun mo inang girl nga ina, updon mo sa pagpangabuhi, magabungang inyo pag-upod, makaangkon ka mo sang kabataan, may ara ka man kabataan nga imo, ano ang matabo? Kung mabato niya, siguro, no? Kung mabato niya ang sitwasyon, kag batunon niya ang kabataan mo, nga maayo man ang iya pagtratar, depende sa imo. Pero kung akong ginapamangkot mo na tungod sa sina nga bagay, sakripisyo kong kaugalingon ko yung kalipayan para sa akong kabataan. Kaya nga, ang makaupod nila is ang ila matudtuod nga iloy. Ang problema lang dira, ang problema lang dira, kay ang ila iloy suno sa imo amat-amat na nila nga nalipatan. Kay gintago mo man sa ila. Pero hindi, sa amat-amat pwede mo ina mahimuan sang paagi, di ba? Pwede mo ina mahimuan sang paagi nga maeksplikar sa kabataan ang natabo sa ila-iloy. Pwede man pamangkuton mong kaugalingon mo kung sino bala ang matuod-tuod nga ginapalangga mo. Inang bag-o sa kabuhi mo o kung ang asawa mo kagang imo kabataan. Ikaduha, paano mo maareglo ang dalagan sang pangabuhi mo? Paano mo mapaayo ang dalagan kag pagsinalayo sang pamilya mo? Ama na mahambal ni Tita Wilma sa sinek ang mga bagay. Tuto Carl, mahambal ko ilang kung anong nagakadapat, himua. Kung anong nagakadapat kay makapaayo para sa imo, himua. Pero kabay pang ang imo himuon para gid sa kayuhan. Kung gusto mo nga matapos na ang mga
panahon nga wala ang asawa mo, siguro, titiyo naman nga magbalik siya sa imo, sa inyo sang kabataan mo, nga hindi mo pagtagaan sang kahigayunan. Tagais siya sang second chance. Kung kaya sang powers, kag sang balatyagon mo. Nga hindi mo siya tagaan sang kahigayunan nga makabawi sa imo, kag sa imo kabataan. Importante to ang kabataan naton. Ang aton kabataan tagit. Ang aton pasulabihon. Kay kung tan-awon naton on the other side, si Faye nga asawa mo, bisan amo atong natabo sa iya, nga didto sa Japan, nagpamana siya, sa hindi mayong suwert, sa hindi mayong palad, tinadula ang hapon, pero wala siya nagpabaya, sang tiun nga ato, wala man siya nagpabaya, nagaulikid siya sa inyo sang kabataan. Suportahan. Ginsuportahan man niya kamo sang inyo kabataan. Diba? Ginbuligan man niya kamo. Ginapadalaan man niya kamo sang inyo kinahanglanon. Wala ka lang siguro man kabalo, ha? Nga base ginantos niya maang tanan, ha? Kung nga nagsakripisyo siya ka magsiling nagpamana siya sang hapon para man sa inyo sang kabataan mo. Kaiba na mo ng rason nila mo. Kung nga gini mo ko initungod sa inyo nga pamilya ko. May mga amo sila nga mga rason kung nga nahimo ina nila. Pero ara na lang sa imo to. Natuto Carl, kung anong makapaayo. Ang sa babae nga naluyagan mo sa nasiling ko na, pamangkuton mo man ang kaugalingon mo. Naluyagan mo siya, nangin mag-on ka mo, napanilagan mo na kung anong iya kinaiya, kung anong iya pamatasan. Bala, sa pagpanilag mo, baton niya 100% ang imo kabataan. Nakita mo bala nga ang tanan nga mga maayo ginahimo niya para sa kabataan mo? Nagatindog siya bilang iloy sa mga kabataan mo na depende to sa imo. Ang kay Tita Wilma, nagapaatag lang ako sang matudtuod nga sitwasyon sang imo pagpangabuhi. Antes pa man magsala ang imo desisyon, binagbinagon mo ang duha ka bahin. Kung ibaylo mo ang asawa mo sa sinang naluyagan masubong, tan-awon mo ang mga maayo nga madulot sina sa imo kag indi maayo sa imo pati na sa kabataan mo anong mga maayo nga madulot sina. Kung pasulabihon mo naman ang asawa mo nga magbalik sa inyo, tagaan mo siya second chance nga makabawi sa inyo sang imo mga kabataan, ano ang matabo, mga posible nga matabo nga ikaw lang ang makahambal sina. Pamensaron mo gid ang mga bagay nga makapaayo, ang mga bagay nga makabulig sa imo kag sa inyo kabataan. Antes ikaw magdesisyon, importante ina kaayo. Kaysa nahambal na ni Tita Wilma sa aton mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, sa pagligad sang panahon, nagabudlay ang mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Kag sa mga desisyon kung kaisa nga himuon naton, may mga bagay kita nga dapat isakripisyo. May mga bagay kita nga dapat pasulabihon. Binagbinagon mo ang tanan. Kaugalingon mo nga kalipayan, o kun ang maayo nga palaabuton sa imo kabataan, kag pagpanumbalik sang maayo ninyo nga pagpangabuhi, upod ang imo asawa. So, sa sina nga bahin siguro tuto Carl, sa paghimo mo sang desisyon kag sa pagbinag-binag mo sang nagakatabo sa imo kabuhi. Ara kid siya, ha? Pangayo ka sa iya sang bulig sa pagdesisyon sa sina nga bagay. Magpangamuyo ka nga igiyahan niya ikaw kung ano makapaayo para sa imo. Kung ano makapaayo para sa imo kabataan. Kung ano makapaayo para sa inyo pagpangabuhi. Kaya ang Ginoo hindi gin magpabaya. Kag kung nga ginahatag ina nga pagtilaw sa aton Ginoo sa aton tuod nagkita niya
niya, nakahibalo siya, masarangan naton ang tanan. Ha? Masarangan naton ang tanan. Gani magpakabakod ka. Kaya na, ha? Alas 2:10 Action Radio Philippine Standard Time. So kay Tuto Carl, salamat kit sa pag-share mo, na sa hitabo sa kabuhi mo. To ang maayong nga desisyon pagkamaayuha para sa kabataan mo. Bisan isakripisyo mo ang imo balatyagon para dira, ha? So, salamat sa liwat, kag sa mga palangga naman natin ng mga tagpalamati, kung kamo man may gusto kamo i-share, this is my life. Pwede kid, na problema o kung hitabo sa inyo kabuhi, nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man, mga pagtilaw, na kung kaysa daw hindi tayo nakaya, na? Pero muna siling neton, the more you get closer to the Lord, the heavier the burdens He gave you. Diba? Samtang nagapalapit kang naga-close to sa iya, nagabugat paging nga nagabugat, pero dapat magpakabakod kita kag hindi kita magpakahuyang. Kung hindi naton kaya, iyam po sa iya, ibalik sa iya, Lord, ikaw ni naghatag sa akon, balik ko ni sa imo, tuy-tuyi lang ako kung anong dapat ko himuon. Kaya kung kaysa, ara na kita sa point bala, nga, do mag-give up ka na, pero you don't have any choice kundi hakson mo ina nga pagtilaw kag tinguan nga malampuwasan, ha? Gani ka mo dira, ha? Kinanglan stay strong lang kag syempre kung gusto man ninyo mag-share sa inyong mga experience sa inyo kabuhi, mapaamo ka na bala, nakahatag leksyon o kung inspirasyon man o kung problema nga luyag man ninyo idangop dari kay Tita Wilma sa kutuman sa aton masarangan. Hindi man kita direkta nga magkahatag solusyon sa inyo problema, pero makahatag kita sa aton opinyon nga sa din inyo maanalisar, inyo mabinag-binag ang sitwasyon nga sa diin paagi sina kamo iya magka-come up sang maayo kag epektibo nga solusyon sa inyo problema. Ha? Pwede isulat ninyo ina sa papel, padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man idulong diri o ihulong nyo man sa post office o kung paano man ang pag-transmit ninyo diri. Pero ang pinakamahapusan hambalan na itong subong, ara sila, no? Sa personal account ni Tita Wilma via Messenger, salamat gid sa inyo, pero be more patient, kay tigin na matamat lang na ni Tita Wilma sa pagbasa man ng inyong mga mensahe, no? Okay, paagi lang sa pagpangita or search nyo lang dira ang personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton. May ara dira sa message, click nyo lang, pwede nyo dira matype, ipadala nyo lang kay Tita Wilma. Okay, kid kami gihapon, no? Mabasahan ko na pwede nga hinaguon ninyong inyong ngalan, kagang lugar, pwede kid, no? Pwede kid, para sa inyo protection man. Alas 2:03 si Action Radio Philippine Standard Time ay ang ato na Panyawan Liniment Oil. Ang said Panyawan Liniment Oil nga produkto sang said marketing. Para sa tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, yes, ara ba Tony, no? Antonio Beronio, hi and hello lang dira sa inyo, sa bugos mga pamilya. Salamat kid and good afternoon. Again, kay Inde Maria Ana, kay Marjo Fabila, hi Tita We, mayong hapon.
Inday Ginny Sugon, dira sa may Bangga, ano gani. Basta sa Bebs Mango Standard sa may Valladolid. Ginny Sulgon, Tita Wilma, maayong hapon. Salamat man. Hambal ni Inday Ginny Officer, thank you so much, Tita. Yes, dear. Siling niyang si Haleko, kung anong ginapitik sang puso mo, amo na ang sundon mo. Okay, karon ko nabasahon ang mga reactions ninyo sa letter nga aton ginbasa, no, para mabatian man sang tanan. Tita Wema, yung hapon watching live diri sa may barangay Kabakungan. Wow, Sir Roger Montalvo. Kamusta may yung hapon sa imo? Happy New Year, sir, ha? Happy New Year sa imo. Kamusta lang man sa bugos mo nga pamilya. Kag salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Kag Tita Wilma, mayong hapon upod sa maulanon mo naman nga programa. Patamyaw ko na lang ang abyan ko advanced happy birthday kay Guillermo Clarito sang Mabini Coral, Barangay 30. Madamo gid nga salamat. Okay. Kay Sir Alex Montesa, thank you man kag mayong hapon. Jose Moncalturilla watching FB Live from Binalbagan. God bless. Okay, salamat man. Kag okay, karon na lang ang advices tagaan tana karon ligwa, ha? Okay. Janet Tizon, good afternoon kag salamat gid. Nagapangasubo gid si Tatsuya Kuruko nasa posible sa sulat. May reaction da siya si Tatsuya Kuruko sa aton ginbasa nga letter, ha? Well, anyway, thank you so much, sir. Kay Dennis, Tuto Dennis, Richard Tibor Roma, salamat man kag mayong hapon sa imo. Kay Inday Christine Minias Villalobos, hi and hello, mayong hapon man. Inday Cheryl, good afternoon. Kay Anthony Jones Savillo Siblano, Toto Anthony, thank you, gid mayong hapon, ha. Jomel Flores, salamat man. Kag kay Gina Herona Fernandez, thank you, gid. Kag Amor Malayang, kay Jeneline Huerva, salamat man. Kay Romel Velasco, ni Rayton Calabudo Casitop, party nga mga account name, no? LJ Perez, good afternoon man sa imo, kag salamat gid. Kay Babylin Piamonte, kag kay Boyko Saddam Hussein, party nga account name. Rudita Trinidad Cruzet, Tita We, good afternoon. Gilbert Vinson, kag kay Leia Sasoy. Tuto Christian Monterde, kamusta na mayong hapon kay Anting Bivoso? Ara man si Nova Delihiro, salamat man. Kay Aurora Upaw, kay Kim Rosalinda, Momo Moises, good afternoon. Arlene Ducadis, kay Merck Siniza. Okay, salamat yun. Balikan lang na karon ni Tito Wilmang iba naton nga mga greetings. Relax lang ka modera, ha? Okay, Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang antes si Tita Wi maghatag sa aton for your information sa segment sa karon iya nga hapon. Balikan ta na sulat nga aton sinigin basa na mga reactions ng aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Che Miniza, hi sa Minyaza family, Kat Agustin Alba, talang ka. Okay lang na siya, no? Siling niyang si Haleko, kung anong ginapitik ng puso mo, amo nang sundon mo. Hambal naman ni Mike Ramos IV, no? Good PM, Tita Wilma, pagwit akong kuyog diri. Pagwit akong kuyog diri na minaw lantaw sa live video nimo si Makoy Baryoga diri sa OL PMS Agbulod, San Carlos City. Ay kanami, ana. Pagwit akong kuyog, iya upod ko nung kapamati kang nagalandaw sa live video. Salamat gid sa inyo, dada. Marjo Fabila, ito may yung hapon watching lang diri sa may barangay Kabakungan. Siling naman ni Silbeth Yap, good PM Action Wilma, husto gid. Hindi siya dapat magpangasawa liwat. Lain gid ang iloy nga nagapalangga sa iya kabataan, basi primero lang palangga ya, pero kung may bata na sila, lain na batasan niya. May point ka man, that girl, na? Ang hamal naman ni Tatsuya Kuruko, madumduman ko ang natabo sa akong pamilya sa iya nga istorya, Tita We. Nagbulagay man ang ginikanan ko, pero wala gid kami ginpabayan sang amay namon. Bisan puwerte kasakit sang ginbuhat sang iloy namon sa iya, wala gid siapon ginpabayan ang amon niya. Wala yagid ginpabayan ang iloy namon. See? Nad, kanami lang gid, no? Pasapalamat na sa aman na siling ni Tatsoya Kuruko nga naka-relate siya. Amor malayang good afternoon. Ada man siya nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Hello, Tita. Good afternoon. God bless you. Okay. Kaga sa itong text hotline naman, siling ni 6609, hambal na 6609, good PM tawe, ang ma-advise ko lang kay Carl, amo nga may mga bata ka, kag makig-uli, asawa mo, ang asawa mo, ipaathag mo lang sa mga bata mo, ang kamatuuran, parte sa ila iloy. Waay mo mabalaan kung mag-ayuhay mga bata mo kag ang bag-o mo nga babay. Yes, waay kakabalo kung bala mag-aayuhay ang mga kabataan mo kag ang bag-o mo nga babay. Yes, Ma'am Lani, thank you gid. 6609. Tsakto gid na. Sa letter sender, hambal ni 4595, ang palabihon mo ang orig nga asawa, kay ginasupport manila niya kamo. Galing masakit naman sa bag-o mo nga mangin asawa, kung natandog mo na. Tipili ang lapit sa balatyagon mo. Okay, 4595. Para naman kay Carl, ang mahambal ko lang bahala na siya kung sino ang piliun niya, ang asawa yaanay o kung ang bag-o nga naluyagan niya, basta hindi niya lang idingot ang kinamatarong sang iloy sa mga bata ya. Gwit ko lang dayon people of Hacienda Antulanga. Thanks Gitawe Emote Boy 1772, how are you? Good afternoon. Okay, okay. Sakto na siya. Ang masiling ko lang sa atong letter sender tawe, amo nga, kung ano ang imo matudtod nga ginabatsyag, amo ang dapat masunod, apang sa gihapon, ara sa imo. Din na to? Ara sa imo ang madalom nga pagbinag-binag. Hambal ni 84-21. Salamat, gid. At good PM, Tita Wilma,
dugay na ko gapamati sa imo sa sa purok magbinuligay bata. Ako si Marlo, bata bala ni Iyay Aida, ambot kun madumduman mo pa ako 2534. Panumdumon ko na karon Marlo. Pakita ka kunara ko para nga makilala ko ikaw in person, ha? Tita Wilma, good afternoon. Greet ko lang family Dinoy, kay barangay alias ang anak niya. Tuto James, yes. So, in good PM, ang mahambal ko lang kay Carl, dumdumon mo lang imo mga kabataan, hindi kaugalingon mo, importante ang ila sitwasyon sang sa imo, kay may edad ka na imo iya. Nanay Saling. Batian mo na to, Carl. Mga opinion lang ina, ha? Okay, good. Siling mandigan ni Inday Blaza, kung gusto niya magtawhay life niya, sa asawa gid siya nga urig. Thank you, Ma'am Inday. Salamat, gid, na? Mayong hapon, Manda, great lang, happy birthday ko kay Tuto Ninyo Paul Seva. Diri sa Moises Padilla. Salamat, gid. Okay? At Jean, kahini Dinukadis, good afternoon. Kay Sabat 78, keep safe. Halin kay Tuto Hinidino Cadiz. Okay, alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Kadto kita sa iton FYI segment. Lipot malang ni siya nga iton ma-share sa inyo. Kay may article si Tita We balang nga nabasahan nga nagasiling nga ang normal naton nga kabuhi mga by 2023 pa kuno posible. Ang na-mention dito is possible on 2023. Sa mga masunod nga tuig magbalik sa normal ang kabuhi sa mga Filipino. Kon na iya kon magbuloligay ang tanan kag mabakunahan this year ang 50 to 70 million ka mga Filipinos. Amo nang hambal. Amo nang nabasahan ko nga nakayuhom gid ako. Hindi imposible tuon nga magbalik kita sa normal kung kita tanan-tanan ang magbululigay. Teng hambal sang amo ni si ang ang vaccine czar si Carlito Galvez Jr. nga among chief implementer sang National Task Force COVID-19 nya kinahanglan maghulag sa isa ka direksyon ang tanan upod ang aton gobyerno nasyonal, ang tanan nga mga LGU or local government units para mahatagan bakuna ang kalabanan sa mga Filipino. Ang punto lang ni Galvez nga sa iya, hindi iya sulo nga responsibilidad sang gobyerno ang National Vaccination Program. Tungod ina, responsibilidad sang bugos nga pungsod. Tsakto na? Hindi lang na responsibilidad sang aton gobyerno ang pagbabakuna, kundi responsibilidad gid sa bugos nga pungsod. Kag suno man sa iya, magabalik sa normal ang aton pagpangabuhi. Kung tanan kita mag-isa na may punto dira. Kung kita tanan mag-isa kag magbayanihan or magbinuligay, iyan iya kinaiya sa mga Pinoy ang magbinuligay sa kun anuman nga mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Di ba? Ara na niya, duna na niya sa mga Pilipino, bisan ano pa ya ang mga problema. Bisan ano pa da yung mga pagtilaw kung kaigsa, bisan may mga dinis gustohanay, panagani sa katupad balay, kung may magatuhaw nga emerhensya, ginapahigad. Diba? Ginapahigad para nga mabuligan ang nagakinahanglan. Ara na iya sa mga Pinoy ang pagbinuligay. Tihambal ni Galve, Selingyam. Bisan ang presidente gani nagambal nga until everyone is safe, he always says to us, walang iwanan. Di ba doon kung muna sa Tagalog, walang iwanan. Unungay, kinanglan mag-unungay. Kag siling man niya, iya man gin mention, nga tuyo sang 3 ka tuig nga Philippine National Vaccine Roadmap nga matagaan sang safe, effective, kag free vaccine ang tanan. Ilabi na ang mga
pigado nga komunidad. Magkalami lang. So, kung mahimo ina, kag posible ina, na hindi man madayo. Ang ako lang na punto nga gin-share ko na sa inyo nga nabasahan ko nga article is that bisan ano nga bagay, bisan hindi lang sa subong nga pandemic nga aton nga ginapangatubang. Sa ano man nga sitwasyon, na basta nagaisa ang tanan, isa ang katuyuan, nagaugyunanay, kag nagabinuligay, wala imposible nga malampuwasan ang tanan. Diba? Bisan ano pa na ang mga variant, ang mga tuhaw, kung padayon kita nga nagapakigbato kag nagaisa, kag nagatuman, kag nagasunod sa mga health protocols nga ginapahanumdum always sa aton sa Department of Health, kag mismo na sa tanan nga sahi sang media, broadcast media, television, di ba? Ara gid nagapahanumdum sa aton, hindi ginaton pagkalimtan ang mga pagpatuman sang health protocol standards nga ina. Himuon ta ina. Kay hindi malayo kag hindi imposible nga saliwat maangko naton ang normal nga pagpangabuhi. Ang pamangkot kon sano nakadepende sa gihapon sa aton tanan. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Aton dira mga kauturan, gusto nyo mag-loan, gusto nyo cash, ha? Areng Golden Sand Finance Corporation. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga Yes, Miss Margie, Haniva March, good afternoon. Thank you so much. No, sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Again, kay Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, kay Che Menyeza. Hi sa Menyeza family. Okay, good noon. Tita Wilma, greet ko Enya Ferrer. Happy birthday. Wow. Enya Ferrer, happy birthday sa imo. Okay. Leslie Harmy Navales. Leslie, okay. Thank you. Good afternoon. Kag kay Amor Malayang, dira mayong hapon lang sa imo. Kag ara man Tita We, uy, nadula siya. But anyway, okay lang na siya, no? Okay lang na siya. Balikan talang kada sa piyak. Ari ko di anay sa piyak ko. Kay Faith Joy Tumbukon palanog mayong hapon lang dira. Kag ay totoo Raul Dorilag Hilborion. Good afternoon. Dira sa UK, yes. Good morning lang dira sa imo and thank you so much. Kag kay Ilel Medinceles, good afternoon man. Kay Christine Minyas Villalobos, kay Jumel Flores, Gina Herona Fernandez, thank you gid sa inyo. No? Salamat gid kag maayong hapon lang dira.
Tuto Philip Ken Alonzo Guy, tita mayong hapon. Yes, mayong hapon man sa imo Tuto Ken. Halong man kamo dara sa Japan, ha? Yes, kabalo kay naman kung ano mga dapat naton himuon para nga maging safe ang tanan, ha? Okay, Tita We. Magluwas man Tita Wilma, kay Inday Gina Herona Fernandez. Yes, good afternoon. Araman si Arman Rigalado. Good afternoon, Arman Rigalado. Mayong hapon, Tita Wilma, ma-advise gangali. May ara pa siya, advice in the Rona Rihida Trava. Advice ko kay Carl, much better nga ang iloy sa mga anak ya, amo ang mangin kaupod ya. Kaysa pihaksing tanan, wala yaman ginpabayan. Gin-support yaman sila. I mean, ginapadalaan yaman. In the Rons, thank you so much, na? Salamat, Gid. May ginakadlawan lang ko bala. Okay lang na siya. Okay, kay Silbeth. Yes, good afternoon in the Silbeth. Kay Katkat Agustin Alba. Marjorie Fabila. LJ. Yes, LJ, good afternoon. Kay Lia Sasoy. Salamat man. Kag maayong hapon lang dira sa imo. Araman si Layin Ergila Sotri, Sotnerab, biki ginarambol ninyong inyong mga account name, pero naintindihan taman no? Inyo na iya desisyon. But anyway, thank you so much. Balikan talang kamo karon man dugay-dugay.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa Records naton karon nga adlaw, nagasaulog sang ila ka adlaw ni happy birthday na. O Inday Giselle Franco, good afternoon lang dira. Ara siya nagaupod man sa aton karon nga hapon. Kag ara man si Nanay Lulet. Nanay Lulet mayong hapon halin kay Aldray Degkia, ang imo apo. Capricorn, Tita Wilma. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 to Binero Justin 9 baw. Naming energy mo karon nga adlaw Capricorn. Ang imo maayong nga kusog, maayong nga kusog kag puwersa dun na inaiya sa imo pagkatao Capricorn. Abi mo may magapalapit sa imo kag handa siya sa pagbulig sa imo para sa imo ginaplano. Kag may isa ka realization ang maga-sink in sa imo nga ang tanan nga matabo karon nga adlaw paborgid para nga imo angkon kag mahibaluan ang imo kapalaran. Masuwati mo man nga mga numero 2, 22, 25, 35, 14 kag 11. Hot pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18, ikaw lang, ikaw lang ang makakita sang kabugusan sang imo pagkatao. Aquarius, suno sa imo horoscope at tipa na kaghalungi gid ang imo lawas. Likaw kaanay sa paglakwat siya. Bal sa imo horoscope na. Masuwerte mo naman ng mga numero 6, 32, 12, 25, 14, 41, kag 21. Citrine yellow is your lucky color. Pisces, mga Pisces na tao, Pebrero, Justin 9, to Marso 20, feeling mo bala subong, ano ba tiyagan mo karon nga adlaw, improving ka na sa imo kaugalingon, makita mo nga naga-improve ka tungod man sa imo pagpangamuyo. Kay nga tanan nga ra sa pensar mo matagaan kay tumanan kay ina para sa maayo mo man nga katuyuan. Kag ang pagpauswag sa imo pagpangabuhi nakadepende man sa imo mga kamot Pisces. Mga masuwerte mo nga mga numero 5, 25, 23, 30, 41 kag 14. Raspberry red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na tao Marso 21 to Abril 19, ang imo bala koneksyon sa duta kag dagat makahatag sang kayuan sa imo kaugalingon. Mga connections mo, kag ang imo bilog nga adlaw, ti mayo kay happy, malipayon ikaw karon nga adlaw. Masuwerte mo naman nga mga numero 7, 25, 31, 14, 42 kag 9. Tulip pink is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Nami, ginangadlaw mo subong. Kay nga, ang tag sa kation nga ginaspent mo sa imo mga palangga, gina-appreciar gid nila. Pinakamaayo, ariho, ang imo manaluyagan, babae man o kung lalaki ikaw, Taurus, kinahanglan kilalakon mo gid siya anay sang maayo, para hindi ka maginulsol. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 50, 25, 14, 51, kag 31. Emerald green is your lucky color. Yes, Gemini.
Ang mga Gemini naman, among na yung mga netao, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, happy ikaw karon nga adlaw. Tungod sa mga weird nga sitwasyon nga imo na eksperyensyahan. Pero abi mo bala may makilala ka, bag-o mo naman nga kakilala karon nga adlaw. Sino ayhan ina? Ano naman ayhan na mabuling niya sa mga maswerte mo nga numero Gemini? 8, 32, 12, 51, 42 kag 25. Sapphire blue is your lucky color. Una nga bahin sa ngayon man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa itong text sa horoscope. Pero ang itong mananay DTX 500 capsule, mga palanggan itong mga tagpalamati para naman sa complete management sang imo liver kung imo atay. Hindi pagpasugti nga mahalita ng imo atay. Kinalan protection na nina. Ang DTX 500 capsule may detoxifying Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, katayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Now, salamat kid kang mayong hapon dira sa mga taga-habhab. Mayong hapon lang da sa inyo tanan dira sa shop ni Junior Abiner. Mayong hapon lang dira. Ara dira sanday nanay Lina Binet, mayong hapon sa ilan na day Alex, mayong hapon man kay Danilo Hilborion kag kay Nanang Adelaida Hilborion, salamat mayong hapon. Chay Ronia, Chay Pinggot, kay Nanay Milag. O mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Ano? Alas 2:52 Action Radio Philippine Standard Time. Dira na kay Inday Giselle Franco ba mayong hapon lang day pa mo kana no. Ara man no, pa-shout out lang please Jessreel and Javi Ridel, ari di sa tupad ko gapamati kasaysaya thanks to we. Ali naman kay Inday Evelyn ni Pomuseno mo yung hapon Tita We, I kept safe always. Okay, basahon ni Tita Will mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga daw. Ari na kita sa mga zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Sa imo pagpangamuyo, sa imo pagpangamuyo kag pagdangop ya sa mahal nga Dios, mahatagan katumanan ang imo ginapangayo. Madayon ang imo man plano nga magtrabaho sa abroad. Wow, Cancer ha. Maswerte mo nga mga numero 2, 5, 31, 22, 14, 42 kag 36. Dove white is your lucky color. Mga Leo, ay mga Leo ni taong Hulyo 23, tubtub Agosto 22, abaw. Ti kasado na, preparado na ang tanan para sa imo siniplano nga pagbiyahe. Pero may ara pa, no? May delay gamay nga matabo. Kung ano man ang ginapangabay sang utod mo, pasugti anay ina Leo. Kaghalungkin. Mga maswerte mo nga numero Leo, 5, 35, 23, 14, 21, 23, kag 35. Lilac violet is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, natawa Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Dodo maayo, nag-araiya sa banas nga ginausoy mo ang isa ka maayong hitabo. Kag magagwa, magalutaw ang imo mga ginahandom sa kabuhi. Gani planuhas ang maayo para sa imo kaayuhan. Madamo ikaw,
sang surpresa karon nga adlaw kag mangin malipayon ikaw. Mga masuwati mo nga numero Virgo, 10, 35, 34, 22, 18, kag 9. Mango orange is your lucky color. Kahit tuwan ito na zodiac sign nga Libra, mga Libra na tao Setyembre 24 tubtub Oktobre 23, araman sa imo proklamasyon ang mga pagkooperar sa mga tao nga gusto mo maging kaupod iya sa trabaho. Kinanglan pakita mo sa ila nga may prinsipyo ka, kabalo ka man nindugan sa imo gusto nga matabo. Masuwerte mo naman nga mga numero 25, 31, 12, 45, 32, kag 24. Magenta red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, mga Scorpio nito Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Abaw pilia ang mga hitabo iya nga makahatag sa imo kalipay Scorpio karon nga adlaw. Sigurado nga mangin malipayon ikaw sa tag sa kabahin sina. Mag-smile ka lang permiso sa imo horoscope. Okay? 4, 14, 15, 30, 32 kag 23 ay mo mga masuwerte nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ito, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Aha. Ipakita ang imo bugos nga pagkatao karon nga adlaw Sagittarius. Tanan nga imo ma-eksperyensyahan, makapahalipay sa imo. So, feeling good, ikaw man karon nga adlaw. Go! Paamo ka na mala. Masuwati mo nga mga numero 25, 4, 9, 14, 31, kag 11. Cloud white is your lucky color. Nabatian ang atong sinitag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Relax lang kamo. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadap yan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, sa
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalik. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus, You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kag madamugin nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati.
Alas 3:04 na pero siyempre sa itong coffee break anay ang Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabe ang timpla kag suwabing sabor. Ang kafe nga himolin sa soya, balunggay kag Zenton. Kinahanglan naton ina. Kay tungod nga ang Zenton Plus Coffee Mix, may mga Totoo Edilaw, salamat in the Rose Guevara. Kay Miguel Nambong, salamat kid. Okay, wala na si Tita Wilma sang panahon. Gani magapaalam kita sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse for the day from Galatians chapter 5 verse 25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. I can't say goodbye. Salamat kid, kay sa wala na itong malabutan pasensya na, pero sa gihapon si Tita Wilma, nagapasalamat ka nagapanghayos ng katahuran sa inyo mayong hapon. Buwas na naman, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon